Ginduso ni Representative Attorney Nat Odocado sang One Tahanan Party List nga magtukod sa Presidential Commission on Flood Control Projects sa pungsod agud ma-address ang problema sa lapnagon nga pagbaha nga sulit-sulit nga problema sa mga pumuluyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Odocado, iyagin pahayag nga tinutuyo sang amo nga inisyatibo ang mapaayo ang flood control management kag ang pagplano kag pag-implementar sa mga flood control projects nga ginapatuman sang gobyerno. Ginpahayag sang kongresista nga ini para magbinuligay ang mga ahensya sang Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, Water Waste Management kag Urban Planners sa pagtukod sang insakto nga organisasyon para matutukan ang responsibilidad nga nagaapekto sa flood management. Dugang pa sang kongresista, ginaduso niya ini sa Kamara para mapakita ang transparency kag good governance sa mga proyekto kaangay sa flood control. Suno sa iya tinutuyo man sang amo nga programa nga may isa lang kadireksyon nga ginasundan kag may ara sang organisasyon nga mangin responsable sa pagsabat kung magluntad man ang problema. Ginaduso man sini nga ibutang ang komisyon sa idalom sang pagdumalahan sang Office of the President para matutukan ang accountability sa pagplano. Dugang pa ni Odocado kung matuman man ang ini nga proposal kung tani mapamunuan ni former Public Works Secretary Rogelio Singson. Amo ginatuyo ngay subong abi kanya-kanya nga tudlo kay why gid sa nga dedicated na government agency when it comes to these projects. Kag ako more importantly ang transparency and good governance, it will be best served kung may ara overall or overarching organization that will manage ang flood projects kag ang flood implementation. So manami ini siya as an addition to this safety mechanism na gasugid ang mga tao sa ilang lugar kung anong flood control projects, ganong problema sa flood control projects. In terms of same direction, yes, I have a lot of people supporting this move. But as to public record, saying na amo Manila gusto, daw ako pala nakafile sa amo sini sa House. And why do I nakafile sa Senate about this? Nabatian si Congressman Nat Odocado.